Sa number 7, lalaki patay sang ginbuno sang iya kaupod, inum. Kaso nga murder ang ginpasaka sang kapulisan sa atong Lunes, Hunyo 1, batok sa truck driver nga nagpatay sa isa ka laborer sa sitio Palayan, Barangay Kabadyangan sa Himamaylan City. Igo sang buno sa liog kag likod ang naangkon sang biktima nga si alias Arnold, 41 anyos, nga nagresulta sa iya kamatayon. Nagwa sa investigasyon nga updanay man lang inom-inom ang biktima kag ang suspect nga si alias Ricky sa nagduntad ang pagbinaisay nga naglapot sa pagbinunanay sa adtong Sabado sang hapon, Mayo 30. Nagapanin sang paho ang biktima sang gulpi lang naghambal ang suspect nga siya ang ginapahog sang biktima gamit ang kutsilyo. Naglikaw sa gamo ang biktima apang siya ang ginbuno sang suspect sa likod. Nagdalaga ng biktima ugaling ginlagas pagid siya sang suspect kag ginbuno sa liog antes ng palagyo.